Ginpasukta na sa International Criminal Court o ICC ang ginpangabay sang kampo na Presidente Rodrigo Duterte kagamuman sa prosecution nga magdugang sang bagong nga ebidensya masobra isa ka semana antes ang natalana nga confirmation of charges hearing sa Pebrero 23. Sa apat ka pahina nga desisyon sang ICC Pretrial Chamber 1 nga may pet sa Pebrero 10, ginmanduan ang depensa kagang prosecution nga magsumite sang bagong ebidensya tubtob sa Pebrero 13. Nibaluan nga una nga ginpangayo sang legal team sa anay presidente halin sa ICC nga magdugang sang 78 ka panibagong nga ebidensya nga pagkadalon sa confirmation of charges. Wala naman inigin kontra sang prosecution, gani ginpasugta na lamang sang ICC. Samtang sa bahin sang prosecution, nagpangabay man ini sa chamber sang dugang nga duwa ka panibagong nga ebidensya kung sa din nagpasugot man ang kampo sang depensa na dalaman diri ang common legal representatives of victims nga wala gin kontrang pangabay sang depensa kag sang prosecution nga magdugang sa mga evidences. Ang nasabit nga mando gin pagwa matapos ang pila ka adlaw bago ang ukon antes ang pagpadigayon sang hearing sa confirmation of charges batok sa presidente sang pungsod. Natala na ini sa Pebrero 23 kag magalawig tubtob sa 27. Nabaluan nga sa karon yara sa Facility Center sang ICC ang 80 anyos nga si Duterte bangon sa crime against humanity kaangot sa anti-drug operation sini sang sa pangalkalde sang Davao kag presidente sang Pilipinas.